tanan. Ako gali si Lovely Diasis. May ara ko breast cancer nga may metastasis na sa lungs ko sa bones. Subong last day ko sa akong patient. Dito kakilala dito ko sa cancer center. May tanan sila staff. Lagi sa ako niya doktor, kay Dr. Paulo Suguno nga kabuot nga nag-refer sa ako sa foundation kundi nga makabulig sa akon. Tapos hasta nila nga accommodating gid nga wala gid ka pabaya. Ang mga buot gid sang tanan do kahapos bala palakitan. Wala may mga suplado kay sa other nga nakalan ko nga may ara gid man doctor no. Pero sa dili as in wala ka gid manhan na kita kag experience. Tapos ginapasalamatan ko man ang mahal ng Ginoo sa pag-guide sa akon, sa mga tao nga mabuli sa akon. Pasalamatan ko man ang akong pamilya nga ragid nga nagasupport sa akon, lagid sa akon nga mama nga all the time aragid sa akon likod nga nagaupod permis sa akon no. Kag sa tanan man da nga nagasuffer kapag sa akon nga may amo nga case, hindi lang kadula sa pagsalig ug pagtuo ang tanan malampasan kung nagasalig lang ta sa Ginoo kay ara kina siya nga magabulig sa imo pag magagay sa mga tawo nga mga buli man sa imo. So madamo gid nga salamat. Ang kadughan kaya amo na kay mambal ko. Sige na lang.